8 sa aga. Welcome din sa papangalagad sa Bombohanay Big Time. Adaw sa Webes Petsa 14 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikaduhang adlaw sa Webes sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. Stantaya do sa diya sa nalang ang nabilin antay sang adlaw sang Paskwa. Ato na pagkapanamiyawan sa ato ng mga taga-Palamati diri sa may syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bilog ng Negros Island, sa bilog man nga Western Visayas. Sa rin ka man nga bahin sang kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa babangalagad sang Bombohanay Big Time. Sa mga maging kaupo ng nyo lagad si Bombo Erlin Bayonita. Dali kita asala sa Nueva Media ang takna sa mga aga. Magdulungan sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa Bangman, mga balita sa batag sa inyong balita sa artista. Karon sa mga balita sa Bangman, mga tubiko nga mangin sentro sa ngatan nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Ang severe tropical storm Maring nagabilin sa 13 ka mga persona nga nagkaramatay, 3 sa gyapon ang ginapangita tubtob sa wong pasendere banwa sa report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Ini nga 3 ka mga missing ang nahamtang dito sa Maya Ilocos Sur. Halit sa Bagyo Maring sa may sektor sang agrikultura nagadangat na sa 608.5 million na pesos. Sunod diri sa report sang Department of Agriculture. Nalabanan na diri mga apektado banwa amo ni ang mga humay kagasubang man na mais and iban pang mga high value crops o kon mga naglain na sa mga utan dito sa may Northern Luzon. 15,000 ka mga pamilya apektado sa gyapon sa pagbaha dito sa Maya La Union kasunod sa ning paggalabaya sa Bagyo Maring banwa. Ang mga pumuluyo nagapanawagan sa donasyon ng tubig kag sabang man pagkaon. Ayawan pagyapon sa nagasubside ang tubig sa pila sini ka mga areas dito sa Maya La Union. Sa iban pang mga balita nasyonal, kahapon na banwa ginanunsar sa Interagency Task Force ngayon na magpaydalo madiri sa may mandatory quarantine sa basilidad sang gobyerno ang ini mga travelers nga nag-abot diri sa Pilipinas basta sila ang fully vaccinated against the coronavirus. Patatiamo ni ang mga lugar lamang nga mga ginadeklarar bilang green countries o kon may manubo nga risgo sa COVID-19 infection. Health Secretary Francisco Duque III Banwa nagpanawagan, nag-appeal sang dugang nga 93 billion na pesos nga pondo sang Health Department para sa tuig 2022. Kaya nagpadayon na sabong ang deliberasyon sang masobra ni 5 trillion na pesos sang proposed budget sang Pilipinas para sa masunod nga tuig, ang tuig 2022. Sa mga balita international, numero sa mga nagkalamatay bangod sa may COVID-19 complications sa Banwa, nagadangat na sa masobra 4.8 million. Sa kabagusan na sa niya Banwa, naglabot sa 4,861,478 ang numero sa mga nagkalamatay sa bilog nga kalibutan. Pumalin na sa nagaluntad na gatuhaw ining outbreak dito sa may China sa Disyembre 2019. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa ato na sa Maya syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, mga resource person sa mga nakaupod naton sa mga aga diri sa ato ni suning nga palatuntunan. Siyempre, istoryan nato na sa gyapon ang update sa batag sang politika. Kaya daw Maya pipilan na ka mga kandidato kontani para sa pagka-senador sa 2022 elections nga nag-withdraw sa ilang sining kandidatura. Hapon na siling diri ni broadcaster Noli De Castro, our former Vice President Banwa, pagkatapos kunong nga tinaistoryahan kag napangamuyuan siya ang nagdesisyon nga hindi na magpadayon sa niya sining pagpadalagan para sa tuig 2022. Ako niyang daw kalabanan sa buong mga nag-file sang candidacy. Wala yung panakapanumdum. Ikaw pa sila magkapanumdum, yung kang manumdum, bala? Kung na seryoso, man pagpadalagan nila tapos ang filing ng Certificate of Candidacy.
Istorya na nato nagkaroon ng mga paglantawa diri sa pila ka mga political analyst. Sa sino pa yan ang posible nga mag-withdraw sa sila kandidatura because para ni sa mga political analyst from the very beginning, hindi man gini sila seryoso nga magpadalagan. Sunig ka diri Senador Bato de la Rosa, sa lihat gintawgan lang kuya gani mo. Pila ka oras antes sa diri ang pag-file ko to sa certificate of candidacy. Kaya ako lang kuno ang available. Walang available para sa PDP laban nga mag-file sang kandidatura bilang presidente. Salingan niya, kung hindi man lang kuya pagpunduhan na dali sang PDP laban, ma-withdraw man lang ko sang kandidatura ko. Pero kung pwede man lang tani, substitutan lang ko islan na ni buslan na lang ko ni Mayor Sara Duterte, mas mayo ged. Isa na nato na karon with political analyst attorney Jomax Ortiz. Sa iban pa nga mga balita lokal, sabi kasi ning maayong nga balita para sa mga travelers going to Bacolod City ngay din na magpresentar sa nga negative RT-PCR test result. Ang mga fast craft ay nipagyapon makaresume sa pagbiyahe. Isa na dali sa mga worries nila Banwa nga tiba si mag-resume ang biyahe, mamirdihan man sila gyapon, wala man sang may masakay nga madamo nga mga pasahero. Actually, isa sa mga hingyo nila, ako na pwede, balat yung mayroon sang infographics, so balang yung pagwangaton Bacolod City Public Information Office, kag mas mga post, so balang maintindihan sa mga travelers, ni nga balikan mo pa to, mga EO, ni ginatumod dira sa bagong executive order, ginapagwa ni Mayor Bing Leonardia. Nakaroon na sa report ni Bombo Franz Sandro Burgos. Sa iban pa nga mga balita lokal, ang aton na Bacolod City Police Office ang nagabantay na kagasabungman, nagamando na diri sa mga police stations nga nagasakop sa mga sementeryo diri sa may syudad. Ako na naman mga preparasyon pananglitan ng magapabilin nga bukas ang ini mga patio sa may Tigalalag. Iba na sa mga areas na nagdeklarar na nga tiwala diri sa mga sementeryo nga magabukas, ilabi na dito sa may syudad sang Manila. Pati check na naton na karon kung ano man gid kay tiginahulat-ulat naton diri kung ano man yung desisyon isang local task force against the COVID-19 isang syudad sang Bacolod. Check na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Iban pa nga mga impormasyon ka mga balita Banwa nga posible maggaluntad samtang nga nagapangalagad ang bombohanay big time. Philippine Standard Time 9 minutos sang nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga. Ay isa pa ka bulan ang nabilin antas sa diri matapos ang substitution o kanang period para sa substitution Banwa para sa mga nag-file sa certificate of candidacy para nga makapadalagan. It's either sa national o sa local posts sa tuig 2022 nga pinili ay kahapon sa niya panwagin na deklarar kagagin na anunsyar ni former Vice President and isa man kabatikan nga broadcaster Noli De Castro ang sa nga pag-isol pag-withdraw sa nga kandidatura sa senatorial race sa Mayo 9 nga eleksyon. Silingad niya diri ang ginimo niya tinagpangamuyo siya sa may Nazareno kag na-realize na binagbinag niya nga gusto niya nga magbulig sa mga Pilipino mas maayo pagid ang yan sa nga pagserbisyo kuno kung siya ang isa ka broadcaster. Ang siling nga ganisang nga iba naton sa mga kotoran tuwa mo na ng susubong no? Hindi ba lang ma-file ka dahil ka imo sa nga certificate of candidacy why ka pagalit na ka-desisyon kung seryoso naman ka ng imo sa nga pagpadalagan. File na ito si O.C. Blantes magpangamuyo. Imbes nga suli tani. Mga muyo ka dara i-contemplate na kageda sang maayo kung bala desidido kagaman, determinado kagaman nga magpadalagan. It's either sa national o kon sa local position na. Saling nga din nag-istorya. Naiman na kami, kahit ginakuha ni siya mo, ginconvince man ni Mayor Isko Moreno nga magsumpa sa may aksyon na demokratiko ang nasa nga political party. In fact, kahapon na nag-resign man din ang Chief of Staff ni Moreno. So, na istoryahan, siling din ni De Castro,
upod na nga sa nga pamilya, mga kabataan niya to abi, kag na-convince siya dali nga, mapahuway na kuya sa patagas sang politika. Magapabilin na lang ko bilang broadcaster. They can confirm man diri sang Commission on Elections nga nabaton na nila ang ining statement of withdrawal ni De Castro. Kag nagpanumdum diri si COMELEC spokesperson Attorney James Jimenez sa mga aspirants nga pwede pagid sila nga maka-withdraw sang candidacy at any time before election day, but ang statement should comply with COMELEC rules. They still have to be submitted to the Commission and Bank para sa resolution. Tanang paglantawa diri sa pilaman ka mga political analyst basi may duga nga pagid nga mag-file, especially mga hindi man gid sincero kag seryoso nga magpadalagan. Sabi niya kalinya Attorney Jomax Ortiz, Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod, depod mo si Bombo Erdin mayong aga. Good morning, Bombo Erdin. Good morning sa ating maupod ng Tagpalamati. Anong basa mo subong diri sa may political scenario nato na attorney? Because may mga gamat-amat na subong nga mag-withdraw sang ilang nga kandidatura for the 2022 elections. Nagakatabo ni siya Bombo Erdin kay tungod nga ang aton nga COMELEC mismo. Nagtalana na siyang November 15 nga amo na siya ang chimpo nga pwede pa makasubstitute. Ang iba nagapamangkot, nila nga may November 15 pabi. Hindi na lang habi nga at the time of deciding October 8 ang deadline, why na siyang matabo pa substitution or whatever nga musina nga may natalana pa until November 15. Ang rason sinabong Berlin, kaya ginasala pa, gina-clean up pa ang linya. Imagine mo, 97 ka presidential candidates, ibutang mo na siya sa balota. Buta na ng first page pa lang. Mm-hmm. If you will recall, Berlin, during the last election, ang party list sa una, sa harapan na sa face ang mga balota, subong ato na sa likod. That is why, lubo ang boto sa party list sa una. Kaysa una ang requirement, kalabot man na sa 500 to 700,000 ang mga boto. No? Isa na itong nga lokal nga parte, ang Abang Lingkod. Ang boto sina, why na sa gani makalabot 200,000 mo? It's because nga ang requirement sa ato nga konstitusyon, nga ang party list should compose or should comprise 20% sa number sa aton nga congressmen. Meaning, for every 5 congressmen, 4 ang sa distrito gid, kag isa ka sektoral coming from the party list. So as of the moment, there are more or less mga 59 to 60 ka party list nga mga representatives. Amo nang rason ng Berlin nga ang November 15 balantayan. Subong, until November 15, fluid pa rin siya. Meaning, hindi pa rin siya kompleto. Kung sa kung pa ni Jonathan Lubaton, lokal ka nga usulat sa aton nga lokal nga newspaper. Siling siya, false candidates ini siya. It is because nga hindi pa niya final. That is why nga si Noli De Castro nag-withdraw na subong. Kaya nga ako nang chindi sa Berlin, ang withdrawal sa akong pag-analyze na it is because nga initially, sang wala pa mag-file si Leni Robredo bilang kandidato sa pagka-presidente, ang huna-una sang iban na hindi na siya mag-file. That is why, initially, ako ng chindisi na, ini ang dako nato nga nito, ang ABS-CBN, siyempre mangita na sila kandidato. And I understand nang ilan na supposedly endorsed will be Isko Moreno. That is why, kung magtanaw ka sa TV, sang probinsyano, pagkatapos ang ad sinada, sulod ayon kay Isko Moreno. So ako nga paghangop sina, ginatanaw na sa ABS-CBN nga si Isko Moreno ng ila kandidato. Only to realize na pag-family ni Leni Robredo, may ginatawang bandwagon effect. No? Bandwagon effect. In fact, ang tanawon mo gid, ang COC ni Leni Robredo, hindi Liberal Party, pero she is the chairman. Naghimo siya nga independent. So matingala ka, here is a bizarre scenario na ang chairman ng Liberal Party nag-file sa COC na independent. That is why ang rason sinada
Berlin, kay tungod nga sila ni Robredo nag-expectar na maka-attract pa siya sa mga kandidato coming from different political parties na mag-upod sa iya. Because in the past, she had been trying really nga pungkuan tanin kag united ang opposition. Incidentally, wala na mahimo. That is why she's now forced to file sang siya as an independent. Kung tanaw mo yung statements niya ako, hindi niya silang liberal party, kundi siya ay ina ng bayan. Kung siningon, gina-apply ang principle ni Anay Presidente Manuel Quezon. Anong hambal ni Manuel Quezon? My loyalty to my party ends where my loyalty to my country begins. So, ang manang buot siningon na Berlin, no? Na wala na siya magtanaw sang partido, tungod ang gintanaw niya na siya ang Vice President. Kag siyempre, ang palangga iya ang iyang serbisyo subong sa bilog na Pilipinas, hindi lang sa iyang partido. And that explains why na liberal party siya, pero ang iyang independent, pero ang iyang Vice President, si Kiko Pangilinan, coming from the liberal. So, masadyay may Berlin kay ang ginabantayan mo is magwa ang Comelec resolution kung sino iyang iproklama bilang lehitimo nga PDP laban. Receiving o kung pakyawing. Karon kung maghambal ang Comelec karon, kaya hindi mo mapaktan gid. To me, subong ang influence ni President Duterte sa Comelec, hindi na gid masyado because he is now a lame duck. Okay. But siningon matapos na iya ang termino. So, ang iya influence ni Comelec, nasa unang natanaw ta bisan ang Supreme Court nadala ni President Duterte. Subong lain na siya nga senaryo. It is because ma-end ang term next Jan 30, 2022. So that, there is that possibility nga ang ideklara nga legitimate nga PDP laban will be the pakyawing. Okay. So kung i-declare ang pakyawing before November 15, nga mo ang legitimate, ang buwa niya ang tanan si Bato de la Rosa, si Bongo for Vice President will be independent. Kung mag-independent na sila Berlin, wala na sang substitution na ginatawag. Correct. Matabo na sila. So karon di mahamboy karon si Sara Duterte. If she decides now to run for President or Vice President, din siya mahamboy. Kaya ang matabo si Nada, in all likelihood, ang iya hambuyan sina will be Isko Moreno. Okay. Sa matabo sana, there is that possibility nga manegosyahan ni Isko Moreno kung sino ang dalon na standard bearer for President, is either Sara or ma-slip down si Isko Moreno for Vice President under Action Demokratiko. So muna kang Berlin, ang nakita ko nga senaryo nga ang pag-withdraw ni Noli de Castro is still part sang ginatawag na tactical moves ang kada partido. Kada isa may ara nga tactical moves mo. That's why amo nang rason man nga sila ni Chavit Singson to sa Ilocosur. Puros tanan tatay kag bata. Wala na sang iban nga nag-intra pa nga independent. Sila na lang ang nagpapili to. Dua ka bata. Si Chavit Singson, ang asawa sang bata niya, ang amay mismo sang bata, amo to ang nagdinalagan. Only to realize nga hapon nag-withdraw na sila. So ang buhay sila matawag nato nga daw traditional nga tactics bala. So ining natabo ni Subo Attorney ang kay kuan ini ni Condobido still part sa ginatawag nga tactical or bali strategic moves ini sa ginatawag politika. This is the kind of politics there is sa pungsod Pilipinas nga medyo masadya ka very dynamic. It's because nga multi-party system kamo. Berlin. Attorney. Before walang kapartido, yes. Attorney, naghambala ka pa. Kung hindi abid dari makilala ang ining faction ni Cusi, which is dira ang ining si Bato de la Rosa, and si Pacquiao ang kalalahon bilang ang ining nominee as ang PDP laban. So mga independent na to nga mga kandidato ining sa Cusi wing. Is there a possibility sa paglantawan nimo nga magasumpa sa Action Demokratiko si Sara Duterte in tandem with the President with Mayor Isko? Actually, Bumbo Erlin, kung nauna sina,
yang allies niya sila ni Isko Moreno mo kag sila ni President Duterte. Aha. So kung ma-declare to ya karon nga legitimate ang PDP Laban, Pacquiao Wing, tanan na nga kandidato nga nagdalagan under sa PDP Laban, Jose Wing, will be independent candidates. So wala Correct. sila hambuyan. So ang the most nilang hambuyan will be diri sila sa kay Bongbong Marcos or sa kay Isko Moreno. Mhm. The problem is, ang kay Bongbong Marcos, sila palang kadlaw, medyo gamat-amat na kapulak. It's because kadamo sa negative against kay Bongbong Marcos. Mhm. No? That's why, ang laban sinide, ang matabo ni, diri sila kamboy sa kay Isko Moreno. So, Okay. duwa lang ilang hambuyan. Why na sila hambuyan ng iban? It's either Isko Moreno or Bongbong Marcos. So, subong, ginakanta na nila, ginatunan pa na nila sa Mayo, kung diin sila mahamboy. Diri sila sa kay Bongbong Marcos o diri sila kay Isko Moreno. Mhm. So ang pag-withdraw ni karon ni Noli de Castro is part sang move na iya sang pinakadako nga network, no, sang ABS-CBN. Nag-withdraw siya precisely tungod hindi na ni siya makasaho na expecta na nila nga ining grupo ni Duterte masulod sa Isko Moreno. So hindi pwede nga mag-entrada sila. Kung pwede pa na siguro diri sila sa Bongbong Marcos. But knowing kung ano katanda ng isang offices, nabala na nila, nakita na nila, kahit may mga tao na sila susulod sa Duterte mo. Nga in that private meeting, ma-info na sila na diri sila magyod sa Isko Moreno. Aha. So ini ang move niya ni Noli Castro, advance na ini siya sang ginatabag nila nga senaryo. Mhm. Ang second day, dako ni nga butang nga nagsulod na si Leni Robredo. Because initially, medyo tama ka fluid to Berlin, it's because wala sila kabalo kung ano ang move ni Leni Robredo. Karon ka nagsulod na si Leni Robredo. Ang goya sini, ang ibang nga partido, nagupod na to kay Leni Robredo. Aha. And precisely, that is the reason why she ran as an independent candidate, not under the Liberal Party in Berlin. Makita binato na subong ang hulag sang silent majority after ining declaration ni Vice President Leni Robredo. Between Isko and Bongbong Marcos, do you think sino diri ang mas mahina? Who is weaker, attorney? Because sa Bongbong Marcos, si hayag man niya nga tirada niya man si Leni since nga para sa yate pagpadalagan ni Leni is para nga magbunggo diri kay Marcos. So nagagwa that Isko Moreno supports Marcoses. Ang kung tanaw maging Berlin, ang background sinada, saan ini si Bongbong Marcos ni o si Isko Moreno, lain-lain man yung mga partido ng pangintrahan mo. Galumpat-lumpat. Hindi man na action demokratiko. Correct. Sa una, lain una man ang ginaentrahan ni Isko Moreno. Siya nagkadto naman sa kabarte. Third or fourth na nga partido ang ginsudan Isko Moreno. In the same way, ngayon si Bongbong Marcos, sanin man sa PBL. Oo. Kasi nagkadto man kaagi man sa Liberal Party, nakaagi man sa isa po ito partido. No? So, mga puro sa tanan nga turncoat sa haton nga mga politiko mo. Alin nga lain-lain na. Kay kung tanaw mo gid, ang wala man sang baskog na mga alin sa una Berlin, historically, makita mo nga during the time of Marcos, ang partido was KBL, ang dominant party. Pagkatapos ni Marcos, si Cory Aquino she was under Unido, nila ni Laurel. No, Unido ang partido. After sa kay Cory Aquino, we have Fidel Ramos, nakasinyuside. Wala sa nagapareho nga parte. After sa kay Ramos, si Estrada, ano ang partido yan? Pwersa ng Bayang Pilipino. O, pagkatapos naman sa kay, lain naman ang partido ni Gloria Macapagal, sa ni Liberal Party gidya, amo ni Sinonoy Aquino. Okay. But you must remember, so buhat silingon, baka ang klaro sinabong Berlin, na wala sang commitment sa isa lang kapartido, nagalumpat-lumpat ni they're like political frogs or butterflies na nagalumpat for convenience or expedience. Pero I do not blame sa kay Leni Robredo na halin siya sa Liberal Party, naghimo siya sang independent.
But the purpose is, to me, an honest one because she just wants nga ang mga ibang nga partido magupod sa iya. Kaya after all, why naman ka nagatanaw sa ginatawag nga partido mo? Nagatanaw ka nga aton nga ginaduso nga programa. So matabo si ni Berlin, why ni kadtuan sila ni Sara Duterte, that's why naglingin gani ulo nila isang Duterte faction. It's because nga kalibog ulo nila. That's why makapaldan si Sara and that demoralizes ang iyang sa mga supporters man. Kay why man sila intention magdalagan presidente despite urging. But there is also the possibility na base madagan man siya either president or vice president. We still do not know. We have to wait until November 15. So for the moment, these are dynamics pa within the political parties. But a week before November 15 and after a ruling by the Comelec concerning PDP Laban between Cosi and Manny Pacquiao factions, no? Doon na natin may baluan na daw nag-concrete ka na to Berlin. Okay. Finally, attorney, kung sa mga boxing, anong fearless forecast mo subong sa mga posible pa yang mag-withdraw sa kandidatura nila? Because sa panugod pa lang nakita na nato na doon napilitan lang ni sila, dugin bugnot lang bala para nga mag-file sa Certificate of Candidacy. Para sa imo, sino pa mga posible nga mga mag-withdraw in the coming days? Ang ako naging 90% na ma-withdraw is Bato de la Rosa. Siyempre ma-withdraw siya. Okay. Bongo will also withdraw. So, there will be a coalition of parties before November 15. So, ini ang ang paglaga ni De La Rosa, tentative lang ini siya. Kaya ginaulat si Sara para mag-giveaway siya. Galing ang problema siya isa na mag-giveaway pa siya. Kung i-declare karon ng closing sang PDP Laban nga hindi legitimate nga political party, kaya ang matabo sila sa nita naman sila sa payong hindi sila ito nakadtuan. So why sila choice? The only choice nila will be Bongbong Marcos and Isko Moreno. Because from the statement of Isko Moreno, ang klaro galing sa statement ni Isko Moreno kan Berlin is na daw critic na siya ni President Duterte. Nangin critic siya. That's why nga balantayan kay ang madason sini nga matabo Bilby nga base si Sara either madlagan ng vice ni Isko Moreno or ang matabo siya ang presidente sa kay Bongbong Marcos, si Bongbong Marcos na slide into vice president. Kay balaan niya man nga base ito din man sa Japan ni Leni Robredo. So, he must be practical about it nga ang hinuon ng standard bearer o ni Bongbong will be Sara Duterte and then vice will be Bongbong Marcos. That is my ang ako niyang kuan na mo sina ako nga pag-analyze na ko Berlin. Pero sir, kung kilalaho na bid diri sir ang faction ni Cosi and then independent candidate diri ang kay Pacquiao, do you think final na gid yang hindi magpadalagan si Vice President President Rodrigo Duterte? Kay pwede man nga ma-withdraw diri si Bato de la Rosa, busla ni Sara, si Bongo ma-withdraw busla ni President Duterte. Yes, ang possibility na Berlin. That's why nga kung i-declare ang Cosiding nga mo ang legitimate. Kabalo ka, usually ang nagagawa Berlin, ginadeklara na isang Comelec niya mo ang illegitimate mo. If you will recall, ang Liberal Party during the time of Drilon, si Drilon Wing, kag may Atching sa Wing. So ini ang grupo ni Atching sa Wing, naging mo sila yung eleksyon. In that election, na nagsipak sila, was declared illegal. So therefore, si Atienza, paglagan niya sinaya mayor sa Manila, nangin independent lang siya, kaya declare ang Liberal Party Atienza Wing na illegitimate. So ang ginimo to yung official na Liberal Party was Alfredo Lim. Ini karon ang sa PDP Laban. Naghimo sila eleksyon. Ang Cosi-Wing, naging question nila ni Pimentel, ni Manny Pacquiao. Knowing na si Aquilino Pimentel III, si Coco, number 1 na sa bar exam. So, ang matabo na iya Berlin,
nga base declare karon niya ang ilan ni ang kusiling nga illegitimate or ang official will be pakyawin. So wala din sila hambuyan. However, we still entertain the possibility nga ang i-declare ang kusiling amoya ang legitimate. Nga matabo na kung i-declare ang kusiling nga legitimate. Siyempre mag-giveaway si De La Rosa, kag mag-giveaway man siyempre si Bongo in favor sa duwa ka Duterte. So it will be kung itandem nga Duterte. So hambal niya ni Sara Duterte, nga nagsuling siya, nga hindi siya kasaho, nga Duterte, hindi niya sambala na tanan. You know, maghambal ganing isa ka politiko, Bomberlin. What she says is different from what she is thinking. Sa una-una yala, naman ang ginambal. That's why nga maghambal si Sara Duterte, nga hindi siya kasaho, Duterte nga matandem. Without ini sebab masabo ini, just in case nga possible will be declared as legitimate. Ang okay. Sara will be president and Didong will be vice president. Balantayan din natin because 1 month pa ang period of substitution. With this, attorney, thank you again sa time ni mo diri sa amon sa Radyo Bacolod. Good morning, sir. Salamat, Berlin. Kad may aga sa tanan. Madamang salamat kay politika analyst, attorney Jomax Ortiz. Mga pagalantaw niya regarding sa ato na sa mga kandidato. Mga nag-file sa Certificate of Candidacy para sa 2022 elections. Mga nag-silingwan niya ganyan. Kaya kabahin naman nagyapon sa kamangay bala sa mga Duterte. Because subong nag-hawat-hawat pa ni sila kung ano ang mga decision sa Commission on Elections. Diri sa may petition nga gina-file nga nagpadeklarar man diri sa may faction ni Manny Pacquiao bilang illegitimate nga mga miyembro sang PDP laban. Magasabat na dira ang tagsa sini ka mga partido. Medyo bakod-bakod niyang kanday Coco Pimentel. Since si Coco Pimentel siyang bata sang founder sang PDP laban nga si the late Senador Nene Pimentel. Masaling naman na sila nga kamo ganin nagsakay laban kamo diri sa jeep para to nagligad bila pagdedeklarar ni Senador Manny Pacquiao nga siya magapadalagan bilang presidente. Siling diri ni Coco Pimentel, abe kay mga nagsakay diri sa jeep naton nga kita paya ang disugo nila. Gin-hijack ni nila nga to sa nga jeep. Tikon basahon naton ang ining ginhimo nanday President Rodrigo Duterte kahit si President Duterte chairman niya sa faction nanday Secretary Alfonso Cusi. And sa part naman nanday Coco Pimentel amo ni si Senador Manny Pacquiao. Ti karon kon ang Commission on Elections magpabor sa faction nanday Pacquiao nga sila ang legitimate nga nominee sang Partido Demokratiko Pilipino Lakas ng Bayan o kon PDP laban mga independent candidate ang Sanday Bato de Rosa, Sanday Senador Bongo. Di kon independent ka, hindi ka pwede maka-substitute. Wala sang substitution para sa mga independent nga mga kandidato. Te kon wala na diri sang example labi sa buong tinagolo arte-arte malanay si Sara Duterte mo manang siling sang kalabanan kaginapandilagan pa kung taon tabi kon ano mangin hakot diri ni Vice President Leni Robredo te subong nga daan ang pag-announce ni Robredo nga siya magapadalagan bilang presidente mayara sang bandwagon effect. Kita nyo nang sa Facebook puro na lang pink no. Maski ni sa may iba na sa mga pungsod bala mga kauturan naton dito ang mga Pilipino manisig organisar naman sa mga ining pagsuporta. Mga campaign for Vice President Leni Robredo. Di karon ko mag-independent diri ang Bato de la Rosa. Si Bato de la Rosa gani napilitan lang niya banwa. Saya gani kung pwede pa balang gani yang mayara kay substitute lang ko ni Mayor Sara Duterte mas mayo ged. Tekon mangin ano ni sila, mangin independent ni sila nga kandidato. Hindi pwede makabulos dira si Sara. For example, lang niya kati ginabantayan ni nato ng period of substitution.
Nagasiling nga daan nga pero panindugan malang nga para elected to bilang alkalde sa may syudad sa nga Davao. But ang ining sitwasyon is still fluid katama. So kadamo pa sa posibleng nga mga matabo asa sa Nobyembre 15. Kaya mo ng deadline for the substitution. So, ang paglantaw sa bila ka mga political analyst, kasi si Bato de la Rosa, kaya si Bongbong, hindi dekorasyon man lang ni sila. Dekorasyon lang ni sila ya. Si Bato, ma-withdraw man lang ni si Bato. Kay senador man lang nagyapon, 3 years man lang ang naserbihan niya sa iyang 6-year term. Di, wala punaw Senador man siya gyapon. Si Bongo, amuman. Pwede man siya magpabilin lang siya as senator. Tikon hindi sila madeklarar nga sila ang legitimate deribanwa nga nominee sang PDP laban, wala to salutan sang lawas niya si Sara. So, kung siya man magpadalagan bilang presidente, it's either makadto siya kay Isko sa Aksyon Demokratiko. Nakita man na to, medyo nag-criticize man ni nagligad si Isko Moreno sa Duterte administration, pero tiyayag man niya katama nga supporter man gid siya sa mga Duterte. Same man kay Bongbong Marcos. Inaiya kung mag-giveaway si Bongbong Marcos sa kay Sara Duterte. Ti subong nga nanti man sing bantayanay na ni si Bongbong ba si karon nga ito medyo grabe ang hakod sa bong isang silent majority Amo na ginabantayan naton katay nagligad tong a day after sa announcement ni Vice President Leni Robredo, may nagkaravan na dayon diri sa aton ni sa Bacolod. Tidran naton makita di mga tawo galito nagahipos-hipos naman sila. Pero posible man nga desidido gid si Bongbong pamatud-an ta ganiya de kon sino man gid ang daog ya sa aton Leni. Pwede man. But do you think mapasugot ang mga Duterte nga mangin Vice President lang si Sara? Posible man nga tayong pasugot naman lang sila to kati kalyado man nila si Bongbong. Masaling sa medyo Mayor Sara do, bata-bata ka pa man niya. Medyo hubin ka pa man niya, tiyatag tananay abe kay Bongbong Marcos. At isang akot na to ni Subong ang North kag ang Southern Philippines. Pero posible man nga ni si Bongo, dekorasyon lang man ni para kay President Rodrigo Duterte because basi mapadalagan man siya as Vice President. Kadamo ganda sa mga kaso din nga mga lamos si President Rodrigo Duterte mo. Para sa mga hindi ginagandaan na bago ng mga ginahingabot ng mga former president. Kita niyo pagpungko ni Noynoy. Ang ginasuan man si Gloria Macapagal-Arroyo. Before pagit sila namon sa mga ginakasuan ng mga former presidents, tiway isang maluwas. Plus, pag-isubo nga daan, pending ang ining trial ni President Rodrigo Duterte before the International Criminal Court. Kinanglan niya mag-imos ang mga tikang diri para masalbar man ang kaugalingon. Silingan ni Bato de la Rosa, o hindi ba lang kuya pagpunduan sa PDP laban, ma-withdraw na lang ko. Actually, kitawgan lang ko di pala. 2 ka oras. Antes ko nag-file sa certificate of candidacy, kitawgan na ko to ni Secretary Cosi, abi si Senador Bato, ari kini sa Manila, i-file na ito sa imo kandidatura, At ito, hindi man gini siya mo ni ang, hindi siya ang best option kuno isang PDP laban. However, sang time to nga nag-file siya sa certificate of candidacy, siya ang available. Ayo, kasadya, no? Tinda mo pa ni mga balantayan naton. Antes matapos ang period of substitution para sa Nobyembre 15. 40 minutos na ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Pagbalik naton, report na Bombo Franz and Burgos and Bombo Carla May Defensor diri sa Bombo Hanay Big Time. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radyo, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Mas
masami nga tinlui ang imo palibot, tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makitaan sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Suite. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health
health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kun ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambalo kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo. O kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kun makasala ini kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan na natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangon sini, yari Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 2 minutos ang nabilin antes ang alas 9 sa aga. Pabalik ka din sa pagbangalaga di sang Bombohanay Big Time. Kaangay sang Negros Occidental, maayo ni nga mga balita para sa mga travelers nga fully vaccinated na against coronavirus kay panugutan na nga makasulod diri sa mga syudad sang Bacolod without nga hindi na magpresentar sang negative nga resulta sang RT-PCR test. It's either by air, by sea o kon by land nga travel. Kay kahapon nga adlaw banwa nagapagwa diri sang Executive Order number 49 si Bacolod City Mayor Evilio Bing Leonardia nga naghambal nga those who are traveling to Bacolod City either by air, by land, or by sea, including those coming from Panay and Guimaras Island, hindi na kinahanglan nga magpresentar sang negative RT-PCR test result basta ikaw ang fully vaccinated na. So kung Johnson & Johnson again na tublo ka sa imo, sa single dose to fully vaccinated ka na. But for Sinovac, Pfizer, AstraZeneca, ang Moderna, and then so far tiamo ni no ang duha ka mga doses. So kung duha na ka doses ang natublo ka sa imo 14 days ago, kwan ka na sila nang considered ka na nga fully vaccinated, you are no longer required to present a negative RT-PCR test result.
Iga-presentar lagi lamang diri ang vaccination card o kanang certificate duly issued by a legitimate vaccinating establishment or authority, whether local or foreign, in lieu of negative RT-PCR test result to show nga ikaw man gid ang fully vaccinated. In the absence of a vaccination card or certificate, ang traveler pwede gid nga makapakita sang certificate of quarantine completion nga nagapakita manadra sang imo nga full vaccination status nga gin-issue sang Bureau of Quarantine. Actually, hindi naman na ganin diri kanang lando na gid ang mayaran sa nga QR code ang ini nga vaccination na card sa mga magasulod da diri sa may syudad sang Bacolod, kaya ti sa iba nag-require nga dapat mayara gid sang QR code para mapasiguro amo na sa province mapasiguro nga inang imo nga vaccination card hindi ina peke. Kundi mayara sila sang paagi para nga ma-validate, ma-verify na ang imo sa nga vaccination card kag magapakita nga legitimate ina nga card na gin-issue sa imo after vaccination. Pila na kabulan na banwang nga wala sang biyahe ang fast craft nga nagalayag Bacolod Iloilo vice versa pagkatapos nga nag-jutay ang numero sa mga pasahero kag haluson duway nagaganin sa mga magabiyahe nagligan. Sang time to nga required ang mga travelers coming from Panay nga magpakita sang negative nga RT-PCR test result antes ka makakuha sang ticket nga makatabok ka diri. So bilang resulta, nagdesisyon naman lang ang mga shipping companies nga untaton ang ilang biyahe. Sang nga magsagad ka dira biyahe nga mamerdihan ka man lang. O kon ang ilan ni nga may income husto lang yung panyaga bala sa mga empleyado. Di ka mahal nga daan sa nga krudo sabong. But despite sa executive order ni Mayor Bing Leonardia, hindi pa sa gyapon dali makaresume ang biyahe sa mga fast craft nga nagalayag Bacolod Iloilo vice versa. Sa ato ni sa mga kauturan nga magatabok dari sa isla sang Negros o kon from Negros to Panay Island, maroro lang kamudanay kahit hindi pa makabiyahe ang mga fast craft. I-check natin sa biya kalinya with Bombo Franz Andrew Burgos, Bombo Andrew sa report. Come in. Bomberly nagahilapit na nga maduwa na kita katuig sa sini nga pandemic. Pero ang pila ka mga mga kompanya bla Bomberly, especially ang sa sektor gid mismo sa negosyo, mo gid Bomberly nang nalupog gid sini nga pagpanghalit sa COVID-19 pandemic. Bomberly no. So ang sa bahin diri sa aton kitungod nga nag-release na sang bagong executive order kitungod nga may pila na ka mga areas sa pungsod Bomberlin kagin papanaog balang level status no ngay sang nagligad nga sa Metro Manila nga level 4 sila, so gin panaog na sa level 3 status. So Bomberlin when comes magamuna no pagpanubo sang status sang sa may bahin sa NCR. So ang pila diri ka mga probinsya man sa aton no kag sa bahin sa Western Visayas or diri sa Visayas area dako man na posibilidad Bomberlin nga maglaot man kita no sa pagpanubo sa level status when comes sa pagbantay sa sining nga COVID-19 pandemic. Even though Bacolod nangina GCQHR kita no or ko na General Community Quarantine with Heightened Restriction kita gyapon Bomberlin. So nagapakita diri nga may mga pagbanta gyapon sa sining nga COVID-19 pandemic no biska na mo kina amo na aton nga quarantine status pero modified in Bomberlin kay because ng health or heightened restriction Bomberlin. So may mga pagbago or may mga pagdugang mga pagsulundan no when comes sa pagbantay or pagtaptas ng sining nga COVID-19 pandemic. So Bomberlin diri sa ato no when comes sa negosyo o kung sa sektor sa mga negosyo Bomberlin, ang pinaka-apektado gid ang sa bahin sang transportasyon no kaga sa mga nagatabok or so kon sa mga lakat bala Bomberlin sang pagdulong sang mga goods naton. Siyempre sila man ni Bomberlin ang pinaka-importante man when comes sa pagpatabok bisang mga produkto no kon sa mga essential products kag mismo Bomberlin ang mga pumuluyo man din no nga gusto man magapauli o kung magapadulong man sa pila ka mga areas especially diri sa bahin sang Western Visayas. So diri naton Bomberlin gin tukib itungod nga sa panibago ni nga executive order
nga no need na ang no need ng negative RT-PCR test result mo Berlin para makasulod na o kung makabiyahe na be ang isa ka persona padulong sa pihak nga bahin sang Visayas Berlin. So diri naton gin-check no sa MBCCI Chief Executive Officer nga si Mr. Frank Carbona. So subong Berlin nga kay ganan hindi sila na magrisgo no even though nga sa panibago ni nga EO kay tungod nga do damo pa kuno sang dapat i-clarify bala Berlin itungod nga sa pag-release ng sining executive order do medyo kung saan pa ba sa do kadamo pa bala sang pasikot-sikot bing kung ikaw mismo bing persona nga sa makuturan binaton nga do hindi manggid bala tanto bala Berlin makahangop bila yon. So tito para sa ila do mulubudlay pa ina kag do mulo lawig-lawig pa nga paghangop bala kay syempre damo ka pa ano mo no damo ka pa bala insindihon kay tungod nga may mga hindi bala direct or hindi bala specific puro nga lang, mga ano ni puro lang EO bla bombo France. Mayon tani sa may Bacolod City Public Information Office. Actually kapila na ni nato na gina-appeal bala para man sa aton nga mga kauturan. Uso naman ng edit bala infographics sa type na lang. Bombo Andro mas maintindihan naton. For example, para sa mga inbound travelers sa muning inyong mga requirements nga hindi na nga sila in pursuant to executive order blah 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 kay balikan pa to nato nya bombo France mo. So mas mapon sa tani kung gin isa-isa naman lang baladara nga amo ni ang inang kuan bala ang mga rekwisito sa nila sa pinakasimple na lang gid guro nga mga terms. Amo gani Berlin okay syempre do ka once daan nga magsili ka to sa mga EO number amo ni sa mga tinalikdan sa sandaw pa to ya o sa mga tinalikdan pa to ginawa naton bala ka pang kut-kut ato mga EO gani ni mayor nga amo ni man kay syempre hindi na naton tamadumduman ng mga kaundan sa do bala nga EO ti kung pwede mas specify naman lang andra nga sa amo ni nga EO maningin na mando mga and so on and so forth sa bombo France. Sa Mugid Berlin no. So tikog ikaw mismo yang persona bing masilito Berlin ang tanan na to makuturan hindi gid man yun naton masiling yang updated gid bala when comes sa mga safety health protocols or sa sining mga panibago nga mga EOs Berlin. So ti para sila libog gid no dako man nga challenge man sa ila nga ano ni nga EO ni ano ning unod sini no kung ano ni ang okay lang kung may internet ka i-research mo pa EO 39-A of Mayor Bing Leonardia mga mo na bala bombo France. But anyway, para sa aton nga mga kauturan nga liwat naton para sa mga magasulod sa Bacolod, basta fully vaccinated ka na, hindi ka na mag-present sang negative RT-PCR test result. Correct. Pero kung hindi kaya fully vaccinated, in short, bombo France, mapresentar ka gid ya sang RT-PCR test. But makuan ka pa na diri, ma-apply ka pa na diri sa ESPAS app na bala. So mo na ang i-kuan sang i-download sa aton nga mga kauturan, katuanan nila may do ginapakita na dira nga makadto ka sa may Bacolod and then do may i-submit ka lang na nga proof mo bala nga you are vaccinated. Correct. Yes. Okay. Amo na Berlin. So amo nang medyo paload do na dagamay. Ako mga nang wifi na bala para nga makasulod sila diri. So kung vaccinated ka, at least wala nagawa ya problema. Masulod ka lang yapon diri sa ESPAS. Kung hindi ka vaccinated, like for example, naka-single dose ka pa lang, magluwas sa Johnson & Johnson, nga single dose na iya, 2 doses na. Ma-present ka sang negative nga RT-PCR test, ang test ka, mahatagan sang ticket. At gusto yung ginalibugan na tuntong hapon, ito lang ngalin sa may Iloilo to. Na nakasulod diri sa may Bacolod nga nagpaswab to siya. Kag doon naman to gani fully vaccinated to. Paano to siya nakasulod kung may man siya natagan sa ticket ta bombo France. Siguro dira lang gid revisit bala. Kung sino nagdara ang in charge gid nga to make sure nga ining mga nagasulod mga fully vaccinated gid man. Kay kung hindi ka man niya pagatakan ticket bombo France, hindi ka man niya makatabok. Di ba la? Correct. Yes. Tituhan na diri ang aton man nga balasulon. Basulon man to naton nag-issue sang ticket.
Kag sabaw less din yung pagbasol na to sa nagatabok. Hindi man to siya galing fully vaccinated to. Sa nanginding positibo ba katunto no? Ito mo na ganibong Berlin, imbis nga mahagan-hagan ang aton nga problema, ito nagadugang pagit kay because sa sinibing kisabala ating tao ang mga tao ng Berlin nagabase man sila sa kung anong mga information nga mabatian nila kag basaan lang nila sa paagi man sinibing mga social media outlets. So tayo Berlin ang sabayin sa negosyo, especially sa kay Sir Frank. So hindi isla ni Berlin gid magrisko sa muni nga tiempo no kay tungod nga even though nga 3 months na sila tuod kag masiling din naton do kadako na gid sang nadula man sa bahin nila, pero sa muni nga EO Berlin be no nga release man sa nga syudad, hindi pa sila gid Berlin mag finalize nga magbalik na sila biyahe kay tungod nga damo pa bala dapat insindihon kay mismo susulod sang EO or ang unod sang sini nga EO Berlin kay syempre basi bala makakos bala sang confusion bala sa atong mga kauturan kag base sila balang questionon no kag sila mismo man Berlin ang mabalikan kay syempre ang status doon sa subong sa Bacolod TGCQHR kita. So atong mga kaso sa COVID-19 may nagasaka man, may nagapanaog but not totally Berlin nga nagalapaw kita bala taga 300 sobra or nagahilapit 500 ang kaso nato si Sakadlaw kay tungod nga kita diri sa Bacolod nagahalong gid kita no kag nagaano man kita Berlin nagasunod kita sa nga health protocols para maiwasan na ni ang paglala sa nga aton nga sitwasyon ti siling sa nga CEO sa nga MBCCI Berlin nga sa sini nga panahon hindi gid sila anay magbalik biyahe. So mo nang mismo ang mention sa aton ni Sir Frank nga sa mga kauturan naton nga gusto anay kung gusto balatan nila magpauli igaling sa bahin sa fast scrap hindi gid sila anay no. Kag anon gini nila Berlin nanay kung sino pa bala panilagan gid kag i-finalize gid no kung at least ni sila Berlin magbalik biyahe para sa mga maging safety man ang tanan not only sa mga personnel syempre hasta ang mga pasero Berlin. Okay. But anyway, kung na gusto mo yung magtabok sa may Iloilo, malabay ka lang via Dumangas. Paggalin mo da sa Dumangas, di man travel ka naman na going to the city. Ini ate sige lang ang tuson lang kahit hindi ka man siguro magtabok kung hindi gid man kinahanglan nun. Correct. Anyway, sino man gid subong nga pinagusto for the leisure travel bala? Bombo France kay kapuraot sang kwarta. Kung nagtabok ka man dito, it's because nga kinahanglan nun gid. But hindi pa nila mapakta no kung saan pa gid sila yung makabalik sa pagbiyahe ng fast craft. Correct. Yes, correct Berlin kay hindi gid sila mag-risko sa muni nga sitwasyon. Kay okay man natani bala Berlin sa muni nga pagsulundan no maga-present lang bisang negative RT-PCR. Pero nang Berlin nang may-ari pa gini sila nga ginapanilagan kay basi bala kung mag-amugin man ning magbalik sila sa biyahe, pero galing nga mga pasahero jutay lang bala. Eh kung isipon mo, do amo lang gid kuno gyapon man Berlin ang sitwasyon sa wala biyahe kaysa sa jutay nga pasahero so naman mismo sa kay Sir Frank Carbon no. So it's better na lang gihapon. O kung magbalik man sila siguro isa lang ka trip sa aga and then isa man ka trip sa hapon. Pero tatlo abi sila dira nga nag-operate Bombo France. Sakto gid. Bakit Berlin? Mansig decide na lang ni kung sino yung makasarang nga dira biyahe sila ya Otherwise man na diri ginahambal gid nga hindi pwede ang leisure travel. Ang importante man ang inbound ng mga travelers nga fully vaccinated. Pero ito medyo damo gyapon na mga hindi pagid bala ang mga fully vaccinated. Sige ba, matiyan natin si Sir Frank, Mamo France. Yes, Berlin. No? So may dugang natin nga payag sa aton si ang Chief Executive Officer sa MBCCI nga si Mr. Frank Carbon. Ang balik sang biyahe, kinangano na mo nanay, interpretation siyang EO, official interpretation siyang EO through infographics by DCTPIO. Bacolod City, kaya kung basahon mo na ang narrative siyang EO, ayawang damo sa mga tao ginag-mention nila. May returning overseas Filipino worker, may returning residents, may apor, may non-apor, no? Kaya mo nga tao, din ang traveling public, ina na sila maigo. Gasala kami, no? Even the Coast Guard, gasala man.
Oo, ikasahol mo. Kaya kadamo-damo na mention nga klase isang publikong matravel. First, i-clarify na. Oo, kaglain-lain ang kinanglanon sila nga dokumento. Oo. Oh, that's number one gig. Or else, ang tirta will be tiyos kag sometimes ang aton mga tao da sa tier nagabinuang pa, na corruption, na pangayat na kwarta, na tinantuan nila. So, that has to be clarified properly by official interpretation, infographics pala. Oo. Nga kung sinpo ni ang tao ka na classified as returning, arada, kita mo da, residence. Ako wala, ito ga-ubra ko sa ilo, returning residence to, apor ko. Oo, tama mga topic ni katao, mga panggandiyon sila. So, kinanglan namon i-clarify before or else damo-damong clear namon. No? At mong po sila, pagkatala sila, damo-damong kinanglan tayo clarify ito ni Ana. Naman, ari pa mabilis ka raw ko, binila, ito sa sala din tao. May din, very, very clear understand this kay may harap vaccinator ngayon ni double dose. Kaya yating double dose lang. Sabi sa isa, ang single dose, alam ko, hindi no. That's a single dose na tuwan, equivalent to 2 doses na siya. Kung amo na black, parin siya. Oo, tapos, pinantan ang administration to pwede mo na doon, the vaccination administered to the individual or included in the yung ang emergency use only ang compassionate permit o kita mo na Oo. Oo. Tingnan din lang doon. Oo. Okay. Sir Frank? Damo, yung panggal budulo na doon. Oo. Na natawag na returning residents and returning overseas Filipino workers. No? So, sinong sila, may harap na bigya OFW, may harap man appors. Oo. No? So, din residents nila. May harap na sila non-appor. Yan talagang niya. Ang requirement, dami-dami tao involved. All of these nga mga classifications and cover. I-clarify din na anay kung sino sila sa gamit responding report. Okay? That's number one. Okay. So, Sir Frank? Yeah, Sir Frank, pero sa inyo ning pagtanaw, makabalik na kamubala sa pagbiyahe? Hindi, kay kung mga muni ba, siya nga mo nga mapsayro, kasi pito man niya akong kabilog, kay mismo tanan-tanan, di ka palo, kung qualify siya, di pwede mo ito. You know, that's very hard to travel, nga pag-abot mo sa stadium, papuliyon ka. That's what happened sa previous. I don't know, nakuha niyo itong news. May ting sa tao, alin sa dumandas, pag-abot sa Bacolod, pinabalik nila, kay tulang mo document, you can imagine that kung gaganti ito. So, you have to ting na sa atong publiko, di tinanan, tuligan naman sila, i-clarify properly, so that ay ila travel. You know, they're already in Mexico. We have to help them. The city has to help them. The PCG has to help them. We have to help them, the city line. Paluwi din siyang tao po. Tapos po tayo nga nga madula pa, kaya hindi hindi lang required, balik naman sila. You know, so we want this all clarified anay before kami magbuantag mga yung permit pa sa Marina ng travel social authority. Okay. Sir Frank, for how many months na kamo ganing wala nakabalik sa operation nyo? Ito po mga equivalent to 3 months na bro. Part of July. Oo. August, September na. Part of October. Compute all of that together. That's almost 3 months. Oo. Okay. Sir Frank, sa sulod ng 3 ka bulan sa bahin nyo, Bino, sa mga operators man, mga pila man ang nadula sa inyo sa sulod ng 3 ka bulan, Sir Frank? You know, muna everyone, na sana po hindi po nila yun gawin. Okay, sige. Okay, basta hindi pa sila makabiyahe, Bombo France. Actually, may point man ni si Sir Frank Carbon. Kung mahimo, isang iban ng mga LGU sa bala nga in infographics, ang mga, basi kung mapalagas man nila mga salient points bala
sang executive order ni Mayor Bing Leonardia, more helpful gid siya, Bombo France. Pero ang clear lang nga diri, may katong reviewer, as ko ma'am kun sa Manila to Bacolod, ano ang requirements. Okay, sa kay Ma'am Teresa. Kung fully vaccinated ka na, amo lang manigya po na mag-apply, hindi ka na kinahanglan nga mag-presentar sang negative RT-PCR test result. But kung wala ka pa nabakunahan, ma-negative kagid. Ma-present gid sila, ma-undergo gid sila RT-PCR test 72 hours, within 72 hours prior sang travel, amo ni ang RT-PCR test, Bombo France. Basta clear na dara, pakiti ang para sa mga returning overseas Filipinos, may lain man na yung protocol para sa ila mo. Nga pag-abota dito sa may Metro Manila, ginasugat ka na naya sa airport. Ginadala ka sa may hotel for your quarantine, hindi na sila pwede nga makapauli dere Bombo France nga wala man sang coordination sa LGU. So para sa mga travelers, inbound the travelers from Panay, Negros Oriental, Cebu, kung din ka man nga bahin sang Pilipinas, amo ni ang mag-a-apply. Kung wala ka na bakunahan, ma-RT-PCR ka gid, ma-swab test ka or saliva test ta binadara, pero kung fully vaccinated ka na, ma-apply ka lang diri sa may S-Pass, and then makasulod ka na. Ipakita mo na siya kung magkuha ka dira sang ticket, Bombo France. Yes. Pero nami man akon may ragid na do implementing rules and regulations sa bala ang ining executive order kay check to na may point, Sir Frank, kay man ang Johnson sa first dose, single dose lang na iya mo. Considered ka na yung fully vaccinated, or meron siguro sang do in charge ginandra sa may perto nga ma-sure nga ini sila nagasulod da dre genuine gidang ila balay nga kwan ilang authenticate, ilang vaccination card, Bombo France. Kag maidiran gidi nga ini ang mga nagasulod da dre sila man lang gida tuod ang fully vaccinated. Kundi ka fully vaccinated, hindi kaya hindi ka makasulod dre, hindi ka matagang ticket kung wala ka naka-present sang RT-PCR test. Kabalikan ko ni ang ining traveler from Estancia bala. Kapon siling ni Ma'am Ang, 48-year-old male traveler taga Estancia Iloilo, nakalusot kaina sa pier nga wala RT-PCR test result. Pagkabot sa Bacolod, nagtawag ang biolab, positive si Sir. Tindi na to ni Soli mabaso lang gid blood dre ang traveler, Bombo France, kaya hindi ka man makatabok way kay ginatagan ticket. So dapat dito pa lang to sa nagatag sa nga ticket, klaro na na-stricto sa ila nga hindi ka tuwanan makasulod sa Bacolod kit tiway pa niyang iyo kahapon. Sakto. Di ba la? Kahapon niya required pa niya ang negative RT-PCR test para sa mga traveler. Ining traveler, syempre hindi gusto nga makatabok kon may kinanglado na kadre. Ti kinatagan do sa ticket, syempre sakay man siya sa barko. Sino mula sulod na to no sinidre. Dapat siguro mas maid-id pag ginadira nga implementation sa port pa man lang mismo. Dati sa mga nagahingyod diri mga shipping companies, abi patagin nyo man kami. Kung pwede palang ipatawag nyo bala kami kag patagan o ini sa tanan ng mga shipping companies sa mga staff ninyo dira before ka mag-operate, amo niyang nyo sa nga obrahon. Hindi nga sa iyo ni puro man iyo ang unod niya. Mo ganito po, Marlene. Sige. Kabay pa nga mapamatian man sang ato na sa ning syudad. Kay ti sa mga EO nga ni kinahanglan man gid nato niyang maintindihan. Pero sang iban bala nga mga LGU nga kaklaro bala kag inang mapaintindi kagid bala Bombo France nga according to in pursuant sa EO bla bla bla. Tinian tong EO nga to balikan mo pa to, nakabudlay bla. No? Correct. Sige. Sige, Bombo Early, no? Pagpangalagad sa bumbuhan na big time Minis Bombo France and Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Okay, madamang salamat kay Bombo France Andrew Burgos. May pila pagidari ka mga questions ang aton sa mga viewers. Ano kanang requirements, Bacolod Iloilo, balikan lang anytime this week. Pwede na magamit. Okay, sige, check na natin kung ano na patakaran dito sa may Iloilo. Para sa mga travelers coming from Negros Island.
Basta ito na sa nga mga kauturang sa mga lingin, mangidulo mo sa iyo bala. Amo na, in short, kung ikaw ang fully vaccinated, ngaling ka dito sa Panay, Guimaras, Cebu, sa Oriental, basta mapasulod ka diri. Masulod ka diri sa may Bacolod, kung fully vaccinated ka na, ipresentar mo, masulod ka dira sa SPAS para nga mayroon ka coordination permit, mayroon ka sang backtrack, mayroon ka sang online health declaration. Okay? So, makasulod ka na diri sa may syudad sa Bacolod. But if you are not fully vaccinated, hindi ka pa makasulod diri kung wala ka sang negative nga RT-PCR test result. Nga presentar magko ka sang ticket kanto ka sa Metro Manila, sa Davao, sa Cebu, kung di dira. Or magwa ka man sang ticket nga ara magtabok ka gamit o sakay sa may barko. Okay, sige, clear na kita. We are just hoping ang panawagan man na nato sa may Bacolod City Government if may ka-release sa kamudra sang sa simpler, sa pinaka-simple pagit nga instruction para sa ato sa mga kauturan nga mag-travel halin dito sa may Panay or any part of the country pasulod diri sa may Bacolod kagang ayo Manila bisan ng Philippine Coast Guard check na nato na bikaron Bobo France with Captain Ludovico Librilla because tikon medyo bulubod dayan sila dira sa pag-interpret basin din naton ma-implementar bala masunod ni sang maayo ang ining executive order. Ito kung may pinakasimple kita dira nga instruction mas sa maayo pagid. 27 minutos ang nakaligat sa taknang alas 9 sa aga. Kamusta ang preparasyon sa mga patio dari sa may syudad sang Bacolod kay ginapaabot naman din naton base kon magasarado na naman ng mga sementeryo. In fact, dito sa may City of Manila, temprano pa man yan nag-announce na si Manila City Mayor Isko Moreno nga wala anay sang mga patio nga magabukas kadungan na sang Tigalalag. Kaya tinutuyo man lang sining mapatuman o kung ma-observan naton ang ining physical distancing. Siyempre, mag-tigalalag nga daan na nagadinagosyo, nagadugok ang mga tao and medyo mabulubod layan na diri nga to sa mga otoridad sa pag-control kung ining seryo kon ining sirado or bukas ang ining mga patio. So, bisan na pang magbutang dra sang mga baral siguro ang mga tao samtang nga nagahulat sang torno bala nila nga magsulod is hindi mo makontrolar kati subong gani sa voter registration aminado nga to sa mga otoridad nga kuan na sila hindi nila gid madakpan balatanan diri nga mga naga-violate sang minimum health protocol kaya sa pagkadamo-damo man kag limitado man lang ang numero sang mga kapulisan nga gina-deploy para nga magpatuman sa ning social distancing sabong ginapreparahan man naton ang eleksyon sa Mayo 9. Tama ning isa sa mga kasakuan sang Bacolod City Police Office headed by Police Colonel Thomas Joseph Martir ang aton sa ning City Director. I-check nato na direkta sa may Bacolod North Public Cemetery o kung naanda na nato ng Burgos Cemetery. Although tisirado na nandira kay inang nalabot na bala ang maximum nga number dira sang magkwan ginalubong nga bala. Pwede malubong sa may Burgos Cemetery at siyempre kung mayara sang nalubong nga nadira kung bukas ang patio amo ginang isa sa pinakamadabo nga mga bisita or pagbisitahan ang Burgos Public Cemetery. I-check naton sa pinakalinya and ang statement sa ating City Director with Bombo Carl May Defensor. Bombo Carl sa report. Come in. Yes, Bombo Arlene. So live kita diri subong no sa Burgos Public Cemetery. Bombo Arlene kag diri subong no makita diri naton nga
ay nagapaninlo diri yari diri Bombarli alad daw nagapaninlo ini sila diri sa Maya Burgos sa public cemetery kagang ano diri subong nga Bombarli na hindi na pwede mapalugman kung lubungan bali ang gakatabo diri subong Bombarli na ang tagsa-tagsa ka mga pamilya kung gusto nila kwaon ng ila sina diri nga himata ginakalkal o kung ginabuguba ang pansyon Bombarlin kag amo na ginatransfer na nila sa ila nga gusto nga sementeryo pagkasaylohan ng ila sini nga mga himata Bombarlin tibangod man nga malapit na lang ang undas Bombarlin malapit na ang November 1 kag November 2 ti amo naman ni ang balantayan sa nga tanan no kung bukas bala sa November 1 kag November 2 ang tanan nga mga cemetery diri sa Bacolod City or kag Negros Occidental Bombarlin nakuan man naton sang pahayag no ang BCPO bangod nga nag-direct ini o na Bomokal. Bombarlin. Pero pwede pa yung makabisita dira no? Maglawas lang gid ko meron sang executive order ang alkalde nga close ang mga patio. Yes, Bombarlin kiti wala pa man no amo pa man Inang mga nagapanglimpyo dira na sila yung daan or may mga himata na sila dira. So Bombarlin ang nagapanglimpyo diri amo ang naga-star na diri Bombarlin no kay may naga-star pa man diri sa Maya Burgos Public Cemetery Bombarlin ti amo na diri sila ang nagapaninlo at ang iban suki na sang mga himata man bala nga nagapatinlo diri sang una Bombarlin ti amo pa lang na ding masiplatan naton may tao sa likod mo base may istoryata siya Bomokal. Yes Bombarlin so sir teka lang gid Bombarlin no sir pwede ta ka maano diri danay sir kamusta diri ang inyo sini nga pagtinlo hindi sakit iya to tingnan ko na Bombarlin so sila na diri ang nagapanilo pag abot naton diri kagaina ari diri ang caretaker sang Burgos Public Cemetery Bombarlin kay so aga pa diri siya naninlo Bombarlin no diri sa Maya sementeryo pero ang ginatilaan diri ano na siya close gid ya Bomokal or open man na siya. Yes, open. Open pwede pa man makakapadulong diri ang mga himata no kay wala pa man gid sang order gid nga hindi pa di mapalapitan ang sementeryo Bombarlin amo pa na ginahulat man sa BCPO o kung sa tanan man nga kapulisan diri sa Negros Occidental kag Bacolod City Bombarlin kay wala pa man gid mando so suno kay Police Colonel Thomas Joseph Martir Bombarlin so ginahulat pa nila ang mando no kung masirado magid sa November 1 kag November 2 Bombarlin pero nainitanan nga mga police COPs no ang mga COP sa police station kada police station diri sa Bacolod City Bombarlin nga bantayan no kag i-checkeron gid ang mga sementeryo ngara sa ila sini nga area of responsibility Bombarlin. Okay. Sige so Bombarlin pamatian nato ng pahayag gikan kay Police Colonel Thomas Joseph Martir. We have received initial instructions from the Chief PNP na we will provide assistance desk. No? So far, wala pa naman gid mandate kung ano gid man or i-allow na ba yung mga tao magsulod dito sa mga sementeryo. But whether they allow that or not, we will provide security. We will provide police assistance desk, ensure the visibility at cemeteries to ensure also the safety of our undas goers. Yes. Wala pa kami kung ano gid man ang guidelines ng IATF or what, kung i-allow na or what. But we in the PNP ready na kami anytime. So sir, gincheck man sir asang PNP ang mga patro diri sa Bacolod City, sir? Yes, I directed already the station commanders to visit the cemeteries, ensure the tahanan and entrance and egress. Ensure na safety, butangan gina-locate na para mabutangan police assistance. Siguro this is my second week. No? Yes. So far, I have seen the support and cooperation of all personnel of Bacolod City. So thank you for that. And of course, tanan nga constituents na mo diri sa Bacolod City, rest assured that your BCPO will be working double time to ensure the safety and security and maintain our business efforts here in Bacolod City. Mga pamuluya, ensure ko lang yung safety, ma'am.
sa aton mga constituents diri sa community, no, ensure namon yung safety and security nyo. We will ensure that we will work double time and maintain the peacefulness of our beloved city. Okay, Bombo Carl, kay man iban ng mga lugar just like City of Manila, tinag-announce to sila nga inang close from October 29 to November 4. Although nga tikalaban na nagakadto October 31, November 1 and November 2. Bombo Carl. Bombo Burgos Public Cemetery, Bombo Arlene, kung mayari pag hindi nagapadulong diri para magbisita kaga ako nagatinlo sa mga pansyon sa ila sininga himata, Bombo Arlene. So sir, good morning. So sir, kamusta mayari diri nagabisita kag nagatinlo sa pansyon sa ila sininga himata? Correct na, kag ang ila ginahimo sumugod sa nagligad ngay nadlaw. Nagabisita lang sila sa ilang minatay o kung mga pansyon nga sa diin nalubong diri ila patay kag nagapanglimpyo kag naga-offer flower kag nagasindi kandila. That's all. So sir, so far wala pa man kamo may nabaton nga ginuntat ang pagbisita diri sa Burgos Public Market. Sa Subong ay pa, sa Subong ay. Way pa. Okay, so Bombo Arlene, nasa Subong wala pa ini sila may nabaton nga information nga magauntat ini sila sa pagpasulod diri sa nga pumuluyo nga magbisita sa mga himata diri nila nga nakalubong diri sa Burgos sa Public Market, Bombo Arlene, sa Subong Cemetery. Cemetery, sorry. So sige Bombo Carl. Bombo Arlene. Ang mga inablang di pang limpyo bala, mga sepulturero bala. May mga nagkakuha naman sang nila Subong, serbisyo nila Subong. So sir, ang mga nagatinlo diri no, may nagakuha man sang ila sini nga serbisyo sa Subong nga mga tinion. So ang bayan siya nagapanglimpyo, ang pamilya mismo nagalimpyo sang tagsa ka pansyon sa ilang minatay, but being a caretaker, nag-request na kuya sa Clean and Green for general cleaning kang grass cutting sa sining mga inadlaw nga maabot. So ang mga nagainubra diri sir? So, ang bayan siya nagkaulubra, masubuhi kay way laulubra, kay sirado ni patyo, kundi visitation lang. Way lubong. Way na lubong niya. Pero ang ini mga nagaubra, diri nagatinlo man sa pansyon sa mga himata diri sa iban. Ginalihog man sila. Kung ang pamilya magkadto diri, kag sila na ginasugo nga manglimpyo, they receive the love gift. Okay. So, Bombarlin may ara man no, nga naga-istorya nga pamilya nga kung pwede nila matinloan ang pansyon sa ila sini nga mga himata, Bombarlin. Ang caretaker dari Bombarlin nag-request na sa Clean and Green nga general cleaning dari sa Maya, Burgos Public Market, kon cemetery, Bombarlin. Mga pila giganid dara ang nalubong, Bobo Carl. Mas may idea si Sir bala. Sir, may idea ka kung pila na dari ang nakalubong? So sa nagligad nga tinuig, more or less, sobra na di 10,000 sa mga remains o kung gindubong dire sa siling public cemetery. Pero subong, na iban-ibanan, bangod in my record, ang nagakatabo kina-exhume, transfer to another cemetery. Mga pila nakabilog ang nakatransfer, sir? Sa akong record, mga lapit na 150. Amo ni sila ang mga nasaylo, bangod nga nagarumpag ang ila sini nga mga pansyon? Isa na sa mga rason. Okay, Bombo Arlene. Ano ganing ngalan ni Sir Bombo Carl? Sir, ano ganing ngalan natin, sir? Ang inyo caretaker, si Ricardo Ripohio. Ripohio. Yes. Okay, so sir, thank you so much. So, Bombo Arlene, na muna din ang caretaker sa Burgos sa Public Cemetery, Bombo Arlene. So, kung wagid man sang kung masirado bala, no? Bombo Carl. Ang sementeryo tuod subo ina para sa mga sepulturero baladara. Mga nagapinta sa mga pansyon kay tiway sila sang income. Pero ining di ba kung kaisa ang lapida bala? Mayra man niya dira no? Sa nagalapida lang. Yes, Bombarlin. Mapaobra ka na sa gwa, talon mo lang dira. Pwede kay Bombarlin kag mayari man diri nga nagahimo man sa nga lapida Bombarlin, pwede ka man magpaubra sa nagapanghimo sa gwa no nga lapida Bombarlin. Okay. Sige, bulaban tayo lang din nato na kay temprano pa man. At mas mamayiwan na kon earlier pagid bala ang ining order asang alkalde kun
open ni o kung close ang sementeryo. At least makapanginlaman na bala. Yes. Bombo Carl. Ang Yes, Bombo mga Carl. mahimata dira nga timayara sang nalubong ang mga nagtaliwan nga mga family members nila. Sige, thank you gid Bombo Carl. Yes, Bomberlin, sugikan diri sa Burgos sa Public Cemetery. Ini si Bumbo Carlameda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo. Madamang salamat kay Bombo Carla May Defensor, direkta dira sa may Bacolod North Public Cemetery. Kon ang Burgos Cemetery ay ginaulat-ulat naton na diri kon ano ang mangin mando sang local Interagency Task Force ang syudad sang Bacolod subong ang pila naman ang kasemana ang nabilin tigalalag na naman na sus kada siglang sa mga inadlaw no. Sa wala kita ito nag-countdown para sa 2021 subong 22 days or 72 days na lang ang nabilin antes ang adlaw sang Paskwa. Mag Nobyembre 1, hindi mo lang matalupang dan na dugay-dugay Enero 1 na naman para sa tuig 2022. Hindi mo lang tayo na nato na kaya ang Catholic Bishops Conference of the Philippines nagpahayag na kahapon nga magatanyag gyapon nayara sa gyapon ang undas online. For those nga hindi maka-visit personally sa ilang mga himata nga nalubong sa mga naglain-lain sa mga patio diri sa aton sa may pungsod Pilipinas. 42 minutos ang nabilin antes ang alas or 42 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Kulabos sa lang aton nga tiyampo diri sa papangalagad sa Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udo. Dali kita mang sa matutod nga numero 1. Ug tanay kita buwas sa maman sa gihapon nga oras sa katapusan ang inyong alagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!